Mga puso sa Rojas City Capiz, bata patay matapos nabilin nga nagkakatulog sa nasunog na balay. Si Ashley Liza, nakatutok. Nagakurog samtang nagahibi ang amay nga si Patrick, 20 anyos, matapos na abdan nga sunog na ang ilabalay sa barangay Mongpong, Rojas City, pasado alas 8 kagabi. Apang ang mas masakit, nalakip sa sunog ang isa ka tuig kag 3 ka bulan sini nga bata nga lalaki. Aminado ini nga nagaisahanon ang bata nga nagakatulog sang iya nga ginbilin agud apason ang iya live-in partner. Yung patulog ko akong bata, sir, kay taga pa masakit sa katulog. Eh pag na ko, si mama niya yung blaka, pinilin ko lang nakasindi ang kabila. Sa pagpangusisa sang Rojas BFP, wala sang kuryente ang balay. Naglakat ang iloy sang bata agud magpa-charge sang cellphone. Nabilin nga nakasindi ang kandila nga nakatungtong sa Durabox malapit sa kurtina kag posible ini ang nalabot sang kalayo bangod mabaskog ang hangin. Pilitad kay hambal man sang asang lalaki nga medyo malapit siya sa kurtina. Siguro naglulog na galpan-tupan din ang kurtina kung mauipon ng hangin. Human sa light materials ang balay, rason nga madasig nga nagdako ang kalayo. Sunog na ang lawas sang bata sang nasapwan. Securon gid naton ang atong panimalay bago kita magalin kung may nakasindi dira nga mga kadila o kung ang taktak ng mga appliances, mga nakagasiga nga mga dapog o may mga bilin nga mga kalayo sa aton nga sa kitchen. Totally burned ang balay, yara sa 3,000 pesos ang nalista nga danyos. Balita halin sa Rojas City Capiz, Ashley Liza, 1 Western Visayas.